We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang 1 Western Visayas, masaligan sa saransang kamatuoran kag wala sang ginadampigan. Ako si Gertrude Charlotan. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Caitlin Revilla live sa GMA Iliila Station. Kaya ko naman inyo kapuso, Irene Prietos, live, you can dire sa GMA Bacol Station. Mga kapuso, rumble sa mga grupo sang kalalakinan, liwat nga nagluntad sa Smallville Complex sa Mandurriao, Iloilo City. Apat ka mga imbolbado, ginpasakaan na sang kaso sang kapulisan. Mga isog, mga puso, Mandurriao Police nagpaandam sa mga parokyano sa mga bar nga nagatugas sang gamo. Yari ang balita ang gintutukan ni John Sala Livican sa siyudad sang Iloilo. John? Jert, Kate, Adrian, ang Smallville Complex sa distrito sang Mandurriao ang ginakabig nga nightlife capital sa isla sang Panay. Apang sa mga nagakatabo subong, makabig naman ini nga rumble capital bangod sa asud-asud nga kinagamong nagakatabo sa Smallville Complex sa din imbolbado ang mga grupo sang kalalakihan nga lunsay yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Domingo sang kagawon sang liwat naman nga may nag-ulan ng mga inumol sa Smallville Complex sa distrito sang Mandurriao. Makitaan sa videong pagginangkatanay kag pagtinapulay sang mga lalaki. May pulisman sa lugar apang halos nabudlay rin sa pagpauntat sa ila. Natabong insidente sa ibukada pang adlaw sang Oktubre. Kalabanan sa mga imbulbado, yara sa impluwensya sang agwa di pataranta. Nakasuhan na sang alarming scandal kag detain subong sa Mandurriao Police ang apat ka mga imbulbado. Ang other group diri naganit sa isa ka restobar at ang isa ka grupo diri man sa may pihak na restobar. So nakita na lang sila dito ng area, may hindi pagintindihan na isa tunga nila. That's why nga nagresulta ini isang pagtinapulay. Ikaduwa na ini nga sunod nga weekend nga may natabo nga gamo sa Smallville Complex sa din magtimba nga grupo sang mga kalalakihan ang imbulbado. Bangod sa mga kinagamo, gipahayag sang caretaker sang isa sa mga hotel sa lugar nga nagareklamo na ang ilang mga tenants. Daw perwisyo gina kun bagay. Kay ti magpinungkuyan na da karon ang aton di nga kat kanipon di nga amon di nga mga tenant ni ma sa labat pala. Sulo sa hepe sang Mandurriao Police, wala sang problema ang pagsinadya kag pag-inom-inom. Apang nagpaandam ini nga dapat ipaiway ang pagtugas sang gamo bangod hindi magduwa-duwa ang kapulisan na dakpon kag pasakaan sang kaso ang mga imbulbado. Starting subong, zero tolerance na kita sa mga bagay o sa mga tao nga gusto mag-disrupt sang aton nga peace and order diri sa ginakabig naton nga nightlife capital sa Panay Island. Jert, sa nasambit nga video subong ang nag-viral sa social media aton makit-an nga pila lang o kung ilisipon lang ang mga pulis ang nagresponder butang nga nangin mabudlay kag nangin madugay ang pagpauntat sa nasambit nga kinagamo apang paathag sang Mandurriao Police nga pila lang ang mga naga-duty dira sa area nga na kag hindi man pwede nga dira lang kuno i-detail tanan nga mga police personnel bangod strategic ang pagpapwesto sa ila sa bugos nga complex kag yara sila sa mga entry kag exit points. Agud niya ang safety sa bugos nga complex ang ma-priority sang mga kapulisan. Jert? Madam again nga salamat sa detalye, John Sala. Rambol Capital.
Samtang mga puso, 5 ka-personnel sa Bacol City Police Office bago gin-relieve sa pwesto bangod na angot ang ilang ngalan sa kontrobersyal nga PNP recruitment scam sa Banwa sa Lakas Siliana. Yaring balita nga itong gintutukan. Gin-kumpirma ni BCPO Director Colonel Noel Alino nga may 5 ka-personnel nga gin-pang-relieve sa trabaho bangod yun na pahag involbado sa recruitment scam nga natabo sa Banwa sa Lakas Siliana, Negros Occidental. Sunod sa tagpamunos ng BCPO, isa sa mga ini ang non-uniformed personnel. Santos Investigasyon, ginapahay nakita ang ini mga personnel nga nag-upod sa recruiter nga si Mary June De Los Santos. Nga madumduman na pasakaan na sang kaso ko large-scale estafa upod kay sangguniang bayan member Donato Dumaguet. Kasuhan ko. Kasi para naman fair. Kawawari naman kasi ang police. Hindi rin naman kakas. So, puro allegations lang. Nagsimula ito ng 2016, 17, 18, 19. Siyempre, ang burden of proof manggagaling sa kanila, sa accuser. Sabi ko, may clear nyo, magkipag-cooperate kayo. Very cooperative naman nila. Samtang, ginapangayuan man sa pathag sa konseho si SB member Dumaguet matapos 4 na inikabeses ng wala nakapakita sa sesyon sa Municipal Council sa Lakas Siliana halin sa naulamid na pangalan sa nasambit nga scam. Upod, Kirill Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Naglabot sa 10,880,000 pesos nga balora sang Shabu ang nakumpiskara sang kapulisan sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Barangay Takbuyan, Estansya, Iloilo, Sabado sang aga. Arestado sang kapulisan ang duwa ka high-value individuals nga Sanday Renato Gallardo, 43 anyos, residente sang Nova Liches, Quezon City, kag Lawrence Placencia, 22 anyos, residente sang Barangay Gogo, Estansya, Iloilo. Suno sa kapulisan, duwa na katuig nga courier sang droga si Gallardo. Gikan sa Muntinlupa ang droga nga ginadala sini sa Estansya kag kaiping nga kabanwahanan. Lakip sa mga na-recover sa mga suspect ang 1.6 kilograms sang shabu kag buy-bust money. Suno sa Iloilo Provincial Police Office, sapiak sa mga dalagko nga recovery sa ginpatigayon nga operasyon. Wala sila sang may na-monitor nga organisado nga grupo nga nag-ooperate sa probinsya. It is a good manifestation nga may dako nga development ang aton nga intelligence gathering kapag develop sa mga personalidad sa illegal nga droga. Sa Pavia, Iloilo naman, lalaki patay matapos nga gintiro. Suspek ginaligar nga ginaharas sang biktima ang iya kabataan rason sang pagpaniro sini. Si Kim Salinas nakatuto. Ginbawian sang kabuhi ang 27 anyos nga si Gerald Pedregosa matapos nga gintiro sang suspek nga si Joe Marsale sa Barangay Balabag, Pavia kagabi. Sa investigasyon sang kapulisan, nagbaisay ang suspek kag biktima sa atubangan sa balay ni Sale antes na gintiro si Pedregosa. Batiray na sa barangay nga ginakumpleto sang aton suspek ang biktima. Kudo wala pa siguro sang development. Kunanob lang ilang kaso dito. Kumbaga daw asayan nila na impito na lang siguro kay ang obra sini sang sang biktima daw do pang iritar na gid lang bala. Nakita sang pakaisa sang biktima ang krimen kag gilayon nga nagpangayo sang bulig. Nagdalaga ang di balik ko sulod gyud din kay ano di mama na inambalan ko sa diyan nga si ano gintiro digya sa guwa. Igo sa ulo kag tiil ang nagom sang biktima. Naaresto man ang suspek sa iyang abalay. Dira gid sila ga posting sa akon nga ano nabantayan niya ko. Na mapuli. Tiyan mo na inunahan ko na lang. Kagi na ginaras nila akon bata. Tigin pa blatter na mundi mo na nangakig sila sa akon. Ara akong makbataan ko na ako. Alos hindi na sila ka, ano, maglakat ko, dala ko sila tanan kahit eh. Kung bilin ko, basi ko na ano'y muon nila. Apang depensa sang lolo sang biktima, mabuot nga bata si Gerald kag hindi mahimo ang aligasyon sang suspek. Wala na daga pangharas. Kaagilan na siya, saga motor na na gani siya. Gara. Sila natong nagbantay sa bata ko, sa kaapo ko, maginapanilaga nila. Desidido ang pamilya sang biktima na magpasaka sang kaso batok sa suspek nga karon preso sa Pavia Police Station. Magluwas sa murder, magapangatubang maninisang kaso nga paglapas sa Comelec Gamban. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Pwerte pagbaha ang mga puso, pagpanilo naman sa mga drainage tutukan sang LGU sang San Carlos City sa Negros Occidental kasunod sang pagbinaha sang tinalikdang ng semana. Nakatutok Aileen Pedreso.
Ginatutukan karon sa San Carlos City LGU ang pagpakayo sa mga barado nga drainage system nga ginalanta o kabangdanan sa malapnagon nga pagbaha sang nagligad nga Biyernes kasunod sang mamunog nga ulan. Sa video nga kuha sa isa ka mga residente, makita ang paglapaw sang tubig sa Palampas River sa Barangay Juan. Aday! Mamadaghan tayo kuan mama o mga... Pati mga motorista na perwisyo sa madalong nga tubig baha. Sunod sa CDRRMO, wala sa mga residente nga ginpang evacuate bangod madasig man nga nagsubside ang tubig. Ang drainage man ma'am, nag-clog kag ang iya capacity, hindi niya kaya na. Because ang downtown nga area sa San Carlos is the old population. Siya pang pinakapunta lapit sa dagat. So ang iya nga risk is very high. Magduwa sa pag-rehabilitate paagi sa structural kag non-structural solution. Plano karon sang LGU nga ipatuman ang paggamit sa zero plastic sa syudad. Nagapati ang LGU nga paagi sa kooperasyon, ilabi na sa mga vendors nga nagabaligya sa sidewalk. Mahagan-haganan ang problema sa baha. Lantawon ta kung anong mabulig na sa barangay. Like sa Amon, ang flood monitoring for flood warning system is really, really very important. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso. One, Western Visayas. Mga kapuso, mas nagabaskog pa si Bagyo Jenny samtang padayon niya nagahulag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan sang pag-asa sa kalayoon nga 600 kilometers na sidlangan sang Kalayan, Cagayan. Dalasin ni ang hangin nga may kabaskogon nga nagalabot sa 140 kilometers per hour kag kadasigon nga 170 kilometers per hour. Nagahulag ini northwest sa kadasigon nga 15 kilometers per hour. Sa latest bulletin sang pag-asa, signal number 1 sa Batanes, Cagayan, lakip ang Babuyan Islands, northern kag eastern portion sang Isabela, Apayao kag northern portion sang Ilocos Norte. Wala gyapon ginakuha sang pag-asa ang posibilidad nga magpalapit o kun maglandfall ang bagyo sa Batanes. Posible ini nga magwa sa PAR sa Webes o kun sa Biyernes. Samtang apektado naman sang trough o kun extension sang bagyo ang pila ka bahin sang pungsod, kadungan sang pagluntad sang habagat nga ginapabaskog man sang bagyo. Diri sa aton sa Western Visayas, base sa datos sang Metro Weather, may chance sang ulan sa Aklan, Antique, Iloilo kag Negros provinces. May mabaskog nga ulan sa pila ka lugar gani magdoble halong sa posible baha o kun pag-usmod sang duta. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Nakilala na ang bangkay nga ara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan sa kilid sang suba sa barangay Banica, Rojas City. Sunod sa Rojas City Police, mismo ang Iloy ang nakilala sa bangkay ni Jimboy Bacod, 22 anyos, residente sang barangay Lipas, Rojas City. Nagagawa sa investigasyon nga may mga daan nga kaso sang pagpangawat ang biktima kag sang 2020 may kaso manini angos sa illegal nga droga. Wala nagpahanugot ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay nga gindiretso nga ginlubong. Wala man natumod kundi in ang mga pilas sang biktima. Wala pa ba sang lead no kay madamo to pa sang mga angulo, isa na 3 ang mga previous niya na mga records. Kaga wala pa gid kami sang nagpuloan kung sino bala ang iya mga last na kaupot before siya mapatay. Mga puso, patay naman ang 46 anyos si Alma Claridad sa aksidente nga natampukan sang tubong ang karga sang nagtakilid niya truck sa dalan sa bahin sang Barangay Tabo, Ilog, probinsya sang Negros Occidental. Sunod sa Ilog PNP, padulong sa Barangay Dangkalan ang truck na may karga sa mga tubo apang naglupok ang ulihing nga goma sinirason nga natumba. Natabuan nga nagalakat-lakat ang biktima upod sang iya bana. Pakadto sa kampo kun sa din sila nagatrabaho. Nakalikaw ang bana apang biktima ang natabunan sang tubo kag wala na matabangan pa. Ginabanta naglawig sa isa ka oras antes nagkuha ang biktima apang patay na sa nakalabot sa ospital. Padayon pa nga ginapangita ang driver sang truck kag kilala kay Rolly Mendoza. Ginapreparar na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa driver. Accidentally, naglupok nila naman iyang panguling na guma. Paglupok sa guma niya, accidentally nga nagkakita siya ma'am.
nagtupa dito, naula to sa ang tubo na karga niya sa atong biktima. Balik normal na ang klase sa Haniway Comprehensive National High School matapos ginsuspindi sang Biyernes sang naglain ng pamatsyag sang pila ka mga estudyante sang nagligad nga semana. Suno sa Rural Health Unit sang Banwa, siyam sa 13 ka mga estudyante nga naglain ng pamatsyag sang Webes ang nag-eskwela na subong adlaw. Sa ila pag-monitor, yara na sa maayong nga kondisyon ang mga ini. Sa Miyerkules naman, magabalik ang 24 ka mga estudyante nga naglain man ang pamatsyag sang tinalikdan ng Miyerkules. Una naging payag sang RHU nga base sa ila pagpangusisa, wala nakapamahaw ang mga estudyante nga naglain ng pamatsyag. Ginalantaw man sang RHU ang tuman kainit nga tiyempo sang nagligad niya semana. Padayon ng monitoring kag assessment sang buluthuan sa mga estudyante. Mabuligan natin diyan kag lumamataan magbalik sa normal ang sitwasyon kag kabataan. Ang kapadayon sa anda nga pag-eskwela nga wa man kay ano para ma-maximize man ilang learning. Mga kapuso, pagpasanyog sa hibalo kaango sa artificial intelligence o kon AI ningin sentro sa GMA Masterclass nga gintambungan sa mga empleyado sa GMA Network. Kalakip sa mga gintalakay ang importansya sa pagdungan sa nagasanyog man nga teknolohiya kag pagpasiguro nga indi mabayluhan sa AI ang tawo sa ila mga trabaho. Si Julius Bilakaol nakatuto. It's your girl Maya. What's up guys? I'm Marco. We're your Kapuso AI sportscasters. Kasunod sa paglunsar sa pinakaunang nga AI sportscaster sa pungsod nga sanay Maya kag Marco. Nagpatigayon sang GMA Masterclass para sa GMA Integrated News, GMA Synergy kag GMA Regional TV para tunan kag maintindihan ang artificial intelligence technology kag ang impact sini. Pagpasiguro ni GMA Network Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso, wala sang empleyado nga madulaan sang obra sa AI kag magapabilin nga best assets sang kumpanya ang mga empleyado sini. Nagtukod man sang komitiba para tunan ang AI technology kag ang mangin guidelines para diri. We've also formed a subcommittee in GMA Integrated News to take an active role in looking into AI in news operations to ensure that should it be used, the technology will not compromise our non-negotiables as a news organization. Kalakip sa speakers ang data analyst and technologist nga si Dominic Vincent Ligot nga nagpaathag kaangot sa generative AI. You have to think about how technologies evolved in the past and how we should transcend those technologies. Ganyan din yung AI. Nagserbi man nga speaker si Shafiran Johari, isa ka multi-platform innovation lead editor sang media organization sa Malaysia. Pati man ang reporter nga si Mav Gonzalez nga nagpaambit sang iya ihibalo sa paggamit sang AI sang isa ka media organization sa Singapore. The first reason kung ba't nila ginagamit ito ay to reduce effort on mundane and repetitive tasks. If you make the work lighter for them, then they will be able to produce better stories. Speakers man sa UP College of Law Associate Professor Attorney JJ Dicini kag GMA Integrated News DigiLab Segment Production Specialist Gabriel Cayetano. AI cannot replace an entire generation, including Gen Z or any other generation. You just have to be part of the game and make sure you're making use of AI. Because after all, AI is worth trying out. There's a need for ethics in AI because we can't allow people to feed their addictions, right? And because I think there are serious social problems that can arise from that. Ginpakita man sa masterclass kung paano ginhimo ang AI sportscasters nga sanay Maya kag Marco. Lest we forget, GMA has never been afraid to take risk, to take bold pioneering steps. The fact is, AI is here. The responsibility of handling it lies with us. I am glad we have chosen to face it with courage. Julius Bilakaol, 1. Western Visayas. Nakilalaan na ang tatlo ka ginapayag rebelde nga napatay sa encounter sa Barangay Cagayleon, Iloilo sang Biyernes. Ginkilala ini nga Sanday Rebecca Alfaro, Front Secretary sang Southern Front Committee Rayon Panay, Jirly Tejero, Second Deputy Secretary, kag Jimmy Macuana nga miyembro sang Suyak Platoon. Positibo nga ginkumpirma ra mga bangkay sang anay rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ginkumpirma man sang militar nga nakuha na sang iya mga himata ang bangkay ni Macuana.
Suno pa sa militar, dako nga buhin sa bahin sa mga rebelde nga grupo ang pagkapatay sang isa sa ilang mga lider sa nagluntad nga engkwentro. Pagwala ang leadership ang isang of course, ma-install na ang ilang mga operations, kiburabon din na sa aton, especially na magkaalap palaki sa LSK election. Tapos, madugayan na sila pagpapangita ng inyong pulos na kay Deputy Secretary. Season break is finally over. Bagod makabalik na ang top rating game show ng Family Feud karon at 5:40 p.m. Sino sa host ni Ninong Dantes, na-miss niya gudong show, gani high spirits, hindi lang siya kundi mga yara sa likod sa show. Bagod sa excitement na magkapasad giliwat sa viewers sa makabulig, pinaagi sa ila charity. Napasa na all ang netizens sa latest photos sa ginflex ni Shaira Diaz sa Gie Guzman sa ila travel sa South Korea. Soul searching sa South Korea with Baba for the first time. Ini ang caption ni EA. Hashtag relationship goals. Kag-perfect couple ang binilang sa mga comments ng netizens nga ginakilig. Samtang yari naman ang mga eksena nga hindi mo dapat mamiss sa maging sino ka man. Pagkatapos ang basketball, Carding Caglino mangin mas close pa ayhan. Si Betty may malayang plano kay Carding. Mapunggan balaini ni Dino, inakagiban pa ang maksyon, kakilig ang mga eksena ang bantayan sa maging sino ka man. Sa GMA Telebabad, pagkatapos ang 24 oras. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Oway untat, mga puso, tatlo ka ginapatihan drug personalities sa Bacolod City arestado sa separadong operasyon sang BCPO. Yaring balita ang aton gitutuka. Sa halos isa kabulan yung monitoring na obserbahan sa operatiba nga nagadag sa mga driver diri sa puro Cagaycay Barangay 2 sa pwesto sa ginapahayag high value target niya si Jerish Christian Panal. Bantog bilang si alias Bulldog sa lugar na gagamit Cebu ang iya parokyano. Pero sa Sabado sa kagahon, nabungkag sa operatiba ang roruan nga ginamintinar ni alias Bulldog. Nakuha ni sa 320 mil pesos nga balor sa suspected Cebu. Ang mga sari-sari man, no, ang mga driver nga tricycle, no, kag ang mga dipasahin, no, kasulod na, no, international na ng tao kasulod, no. Muna nga mga tao da, wala katululog, kaya muna nga ilang ang mga business. Modernize kag, no, yung sari-sari, eh. Ang sinulod na basta driver, alas tanan doon, drama makita. 2019, sang nahilway ini sa prisuhan, bangon sa plea bargaining agreement. Ginahibalo pa, kundi nagakuha sa ilegal na droga ang subject. Magluwas sa kaso sa ilegal na droga, natukibaan na akusado man ini sa kaso nga pagpatay. Apang, depensa sa suspect. Ano to tabo nung hawag, ina-impito kasi ya? Ano man? Hindi, parte sa ako ni Nablos. Ginanuya ka? Hindi, ang ako ni Nablos, yung kastigo, nakamoto kanila tatlo. Ah, hindi tiro mo sa bali, no? Bali sila o nang tiro sa akong susunod sa porokaw. Wala na makapalagpang duha ka street level drug personality nga sanday Ken Rayo Barrientos kag Martin John Biatingo sa Villa Montes sa separado nga drug buyback operations sa Barangay Mandalagan. Magluwas sa 102 mil pesos nga balor sa Cebu, nakuhaan man sila sang duha ka kalibre 38 nga armas lutang kag tatlo ka sachets sang marijuana. Upod, Kirill Tecilio, Adrian Priatos, Western Visayas. Atensyon naman sa mga kapuso naton nga motorista na tala nang ipatuman buwas ang panibag-o nga oil price rollback sa gasolina kag kerosene. 2 ka pesos kada litro ang posible nga inubo sang gasolina samtang 50 sentimos naman sa kerosene. Apang magataas naman sa 40 sentimos ang kada litro sang diesel. Samtang umpisa subong adlaw ging patuman man ang saka sa presyo sang liquefied petroleum gas o kun LPG. Yara sa 3.75 pesos kada kilo ang ginpasaka sang LPG o kun malapit sa 42 pesos na saka sa 11 ka kilo sang LPG tank. Nagsaka man sang masobra 2 pesos kada litro ang auto LPG. Bangod sinigin payag sang pila ka mga nagakarinderya nga mahimo man sila sang adjustment agud makakinot sa paggamit sang LPG.
ma-adjust na lang sang paggamit. Pwede kami kagamit uling or other materials nga pampaluto namon sa amon nga karinderya. Ang lagaon ginabutang namon sa uling kag kahoy, pero yung sa mga prito-prito is gamit namon si LPG gid siya. Mga puso, wala-wala sa gihapon sang daog sa tatlo sinika hampang ang defending NCAA Season 99 Men's Basketball Champion, Galetra Knights. Ginlutos sang EAC Generals ang Knights sa scoring na 75-65 sa hampang ginpatigayan kahapon sa Phil Oil, Echo Oil Arena sa San Juan City. Ang kadalagaan sa Generals ang ginpangunahan ni King Gortiza nga nakatigayon sang 23 puntos, 6 rebounds, kag 3 assists. Sa second game, nagpangibabaw naman ang JRU Heavy Bombers batok sa Mapua Cardinals sa score niya 70-61. Best player of the game sa Heavy Bomber nga si Patrick Ramos nga nakuha sa 18 kapuntos kag 8 ka-rebounds. Samtang sa game number 3, ginpierde sa San Beda Red Lions ang Binil Blazers sa score nga 83-77. Ang Red Lions ang ginpangunahan ni Jacob Cortez nga may 26 points, 6 rebounds kag 3 assists. Mga puso, ang hinampang sa NCAA Men's Basketball ang malantaw kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo sa GTV kag sa live streaming sa NCAA Philippines Facebook page. Mga kapuso, DPWH 6, hindi makapasaling nga mabuksan na sa publiko ang hibaw-an flyover sa Oktubre 15. Malain nga tiyempo, isa sa mga ginalantaw rason sa atrasadong operasyon. Ini ang gintutukan ni Thes Ordales. Adlaw-adlaw na galabay diri sa idalom sa ginatukod nga hibaw-an flyover ang tricycle driver nga si Nelson. Saya paglantaw, hindi pa matapos kuno sang kontraktor ang proyekto sa Oktubre 15. Hindi pa nila namin nga, gawro sa tendero. Ako pang obra. Amo pa na yung obra. Hindi nga mula ito piyak-piyakot pa ka. Wala naman kuno sang kaso kung natrasado, basta sigurado nga mapagurang istruktura suno sa driver nga si Nel. Damuan niya tao, base pa man lang. Ang lain na itong base ko rin nga, gawin nila kang mag-ilog sa ungka. Suno sa mga motorista, nag-aumpis ang mabugat ng traffic sa lugar, alas 3 ang hapon, hasta na magabi. Ganito ko nga bulig kung mabuksa na ang flyover. Pero suno sa DPWH 6, wala sang kasiguraduhan na pangtinghuaan sa kontraktor ng International Builders Corporation o Kunai BC na matapos ang proyekto base sa ilagin commit na completion date. Sa karon ginahingagaw na nga mahumanang approach sa flyover kagang pagbutang sang sementado nga bahin sa kilid sini. May mga special procedure kita nga ginasunod nga hindi nato na sa basta-basta lang na ubrahon padasi kay tungod niya may gina-observe kita nga proper construction methodology. Isa pa sa ginalantaw nga rason sa atrasado nga operasyon ang maraing tiempo. Na hamper ang preparation natin sa approaches. But basically, we are doing overtime works para kung ano, ma-meet man lang yapon ang deadline na dito-meet sa contractor. Hopefully, by October 15. Maiban-iban lang naman ang gagi na traffic. Pananglitan, mabuksa na ang hibawan flyover pasalig sa DPWH kasarang makalabay diri ang taran nga klase sang salakyan. Upod kay Cirilo Renduque, Fes or Dallas. One, Western Visayas. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Mga kapuso, 84 days to go, Pasko na. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag sa bungman, sa aton mga kapuso abroad, madamo ginyo salamat sa inyo pagtutok. Ako naman inyo kapuso, Aiden Prietox. Kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla. Kag ako si Jethro Charlatan, ini ang One, Western Visayas. Bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.